Sa Good Vibes mga life jacket nga himo sa basura nga produkto sang Carlos Helado Memorial State University ang nakalabot na sa London para masunod sang iban nga nasyon. Sarang sini mabuligan ang pumuluyo nga hindi malumos sa tion sang kalamidad. May report si Romeo Subaldo. Sa baybay, nagalutaw ang ini nga mga persona nga naka-life jacket. Bisan sa subang ang may current sang tubig, nagalutaw sa gihapon ang ini nga mga persona nga naka-life jacket sa gihapon. Ang ila-life jacket, himo sa daan nga fishnet nga may mga plastic bottles nga unod. Ang pensar taanay nga basura na, amo ang nagbulig palutaw sa ila. Ang iban sa sini nga mga bottles, may unod nga mga ginutod-utod nga mga styro cups. Ini ang ginatawag nga Bottle Net Life Jacket sang Carlos Helado Memorial State University. Sanday Engineer Ray Ramos kag Arlene Visitacion ang sa likod ng sininga life jacket. Pati baboy kag ido sarang sini mapalutaw sa tubig. Ang nagatahi sang sininga mga net, mga iloy nga wala sang trabaho nga natagaan nila sang palangabuhian. Mga sewers, mga nagatahi? employees, mga women. Babae ang nagatahi nga mga wala obra. Oo, wala obra. At mga may lang na, mga elderly. Mga elderly na gani. So nakahuma na sila. Sila ginaya na gani. Grabe. Nagatahi. At sino nagatipon sang bottles? May sa school. All ages, mayroon sa school? Oo. Sa school, meron sa community. Ang project, ginsuguran ni Engineer Ramos gamit ang tarpaulin sadto kada eleksyon, tubtob may nakasuggest nga daan nga mga net na lang ang gamiton. Mga after election damo tarpaulin. So nag-start kami sa tarpaulin. Then may nag-suggest may ang acrylic why not make use of mga fishnet na old. So I made the prototype. Ang nami pagidiri kaya mga bottle sa sulod sang net, survival kits pa. Pwede masudlan sang tubig, pwede man butangan sang dulce, pati importante nga mga dokumento, pati na imo alahas, pwede masulod diri. Kadalas ang imo mga document. Masulod mo siya. Documents, jewelries, valuables. So mga importante nga mga bagay sa balay, pwede ko pa siya mabalod kung susukol ko niya siya. Like ang mga titulusan duta, alahas, masulod ko siya. Wow. Kagang ini nga konsepto, nadala na nila sa London. Ginpa-present sa ila para magamit man sang iban nga pungsod. London? Sa global day, ginapresent kami. Sa London ka mo nagpa-London? Wow, naka-London. Grabe, Tungkol sinilang, ma'am. Ano how do we call this again? Bottle Net Life Bottle Net Life Jacket. Jacket. Oo, kahit sa mga Indians to. Grabe, wala nang siling nila nga, wala na muna pinsar. Nangin posible ini pinaagi sa funding halin sa non-government organizations nga nagbulig sa ila. Isa ini karon sa mga gina-exhibit sa nagapadayon nga Handa Pilipinas para sa Bagong Pilipinas sa SMX Center sa Bacolod. Uluyag nila nga dalon ang ining ideya sa iban nga mga local government units sa Negros para magluwas nga matinluan na ang palibot, makabulig pagidluwas ang kabuhi. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.